Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Quarantay 7 minutos nakaliga sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ayong hapon na naman. Action Reports Afternoon Edition doon sa tak ng alas 6. Ara kita sa Marso 17 na tuwig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovaya baw diri sa Bacolod, damo sa mga tawo ang nang abaw-abaw. Mayara sang nakibot paganit kag natingala. Tungod sa golpeada nga pagdupa sang ulan samtang nagatagiti. Kag nagahanot ang kainiton sang adlaw kahina sang udto. Mayara nga natabuan nga nagakaon gid kag nagatimo-timo. Ang iba nagadapal gid gani sa ila sa nga panyaga sang magtupa ang ulan. Ang pagpati sang kalabanan resulta ini sang pagaligwat-ligwat na sang klima. May ara naman nga natingala kag ginakabig na lamang ini nga normal nga gakatabo diri sa kalibutan. Bangod subong nga panahon, hindi lamang klima kon tiyempo ang hindi maintindihan, kundi pati na ang panggobyerno sa nga madamo nga mga nasyon. Ang importante diri maka-aksyon, pahanumdum sa inyo sa tanan nga basta ganit nagatagiti ang init nga nagapakuriit sa rawong kag nagapakurisong sa agtang tinguan gid ninyo nga hindi kamo mabasa sa ulan samtang kamo nagasulay sa tagiti sang init. Kay ko na mga istorya pa sa kilid-kilid ang ato sa pamatian. Nagasiling nga tuman kadelikadong ko ng tawo kon maulanan
nga nakaagi init sa adlaw, nagpa ti al-abisa init sa nga adlaw, laban-laban ang gwa niya maka-aksyon pagkaaga, baw nagatikab-tikab ang sungad nga way man sa gina-istorya, nakatutok ang pananawan sa malayo nga lugar nga wala man sa ginalantaw, kagkon kaysa nagasipa-sipa sang lata sa dalan sa simple nga istorya, ang gwa niya buang. Baw kabay pa nga hindi maglabot sa sading nga punto maka-aksyon. Ang mga maigo sa saning senaryo nga di, halong lang perme. Halong kamo perme para layo sa disgrasya, kag malapit sa grasya, layo sa kaininan, kag malapit kita sa kaayuhan. Alas 4:49, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, atensyon sa mga konsumidor. Sang Nuneco, ang Northern Negros Electric Cooperative Incorporated. Atensyon sa mga taga Banwasang Ibi Magaluna, Victorias, Manaplacades, Sagay, Escalante, Tubuso, Calatrava, kag Surad sa San Carlos. Importante nga may baluan ninyo nga karon sa gabi, may matabo nga emergency shutdown. Emergency shutdown sa Cadiz, San Carlos, kag Cadiz, Tinampaan. 69 kV lines. Di medyo makakululba kag makakilibot kung pamatian naton ang tinaga nga shutdown, pero kung temprano pa nga makaprepara ng daan ang mga konsumidor. Ang kabalaka medyo maulumpawan man na. Maulumpawan naman ang apektado sa ring mga konsumidor. Ang apektado dari kadaan ho, Nuneco Hall Franchise Area. Ang oras rin alas 10 karon sa gabi hasta alas 2 karon sa kaagahon. Malawig-lawig pa naman nga preparasyon kung matabo mga ka-aksyon. Kung sabong palang nakabati na, sabong palang makapreparar na ni ang linibo ka mga konsumidores sang Nuneco sa ginpang mensunaton sa mga lugar. Anong rason? Ang rason sa emergency maintenance activity sa Cadiz Substation. Emergency mbot sa lingo sa ditik kinahanglanon gid nga himuon hiling nga gawon ang specific nga affected areas i-determinar ina sang distribution utilities. Ang tawag sa emergency power interruption affecting whole coverage areas of Nuneco. Now ini nga emergency power interruption ginpangabay sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP. Ang panugyan mga ka-aksyon sa mga Nuneco member consumer owners, nag-ibo kamodaan sa gakaigo ng preparasyon sa sining brown out. Sa simple kag hapos intindihon ti may matabo nga brown out karon sa gabi sa dako nga coverage area sang Nuneco. Ang mga dapat lutuon gamit ang elektrisidad, lutuan na. Ang menu nga gakinahanglan sang freezer o kon pabugnaw, timplahan na. Kag ang importante, ang emergency light kon ara, i-charge na. Pati cellphone kag power bank, isaksak na. Nagluwas lamang sa mga konsumidor nga mahilig sa ginatuwag nga ligom-dulom kun kagabihon. Dugay-dugay aton hibaloon ang dugang nga detalye sa mga ka-aksyon. Ining pahanomdom sa Nuneco paagi sa Corporate Communication Officer sa NGCP nga si Michelle Becerra. Dugay-dugay, bantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid ang iban sa nga mga balita sa bahin sang lokal? Ang sa lokal nga balita, balitang pangbarangay. Atensyon sa mga masabi nagabantay sa balita nga ang bida o kon artista, opisyal sang barangay, kapitan man o kon kagawad. Dumduman nyo ng 89 ka mga barangay kapitan sa nagkalain-lain ka lugar sa Pilipinas nga nagbakasyon sang tunga sa tuig
o kon 6 ka bulan. Amo ning bakasyon nga tuman ka bugat batunon sa ila sa nga banatyagon, kundi ang kalabanan niya nga nagabakasyon, naga-file sa nga vacation leave. Agod to nga makapahuway-huway, makatipon puwersa, maka-enjoy sa kaupod sa ila sa pamilya. O ining pagbakasyon niya sa 89 ka mga barangay kapitan, mabugat di batunon sila sa banatyagon. Bangod ang ila sa nga pagbakasyon, batunon man o kung hindi, dapat gid nila sa nga himuon. Ay iban way maguro na bakasyon, way guro kuwaan sang pundo eh. Ay iban gid nagpakuribong lang sa ila sunod blay. Ay iban nga ramang ganik balik-balik sa sagwa sila sa nga barangay hall, di ba? Si Axel Oliver, damo na kilala nga nasuspender ho. Barangay kapitan ho. Medyo nagpulapahuway, hindi sila maka-action. Why sila naging tugutan nga maka-report sa barangay hall. Ay banti, suspendido. Resulta ini sang reklamo kontra sa ila angot sa pagpanagtag sang ayuda sa mga benepisyaryo sang SAP, Social Amelioration Program. Ang 6 ka bulan o kung tunga sa tuig nga pagsuspender sa ila natapos na kahapon. Balik sila sa ila sa nga opisina subong adlaw. May nagbalik nga si Rugata sang mainit nga pag-abi-abi sang iya sa nga mga sumalakdag. Mayara man nga napakabit pagani sang tarpaulin o kon streamer sagwa sa barangay hall. Kiraw kaangay labang ini sa isa katinuga nga nagkampiyon sa isa ka kompetisyon eh. Daw ba mo mabala ni Manny Pacquiao? Si Manny Pacquiao magpuli kung di may streamer. Is Manny Pacquiao galing lain niya? Eh daw ba ni Kage si Manny Pacquiao suspended? Ha? Kadalagan kag dungog niya perming dala ni Manny Pacquiao mo sa daog niya permis boxing. Pero may ara man kapitan mag-aksyon nga nagbalik siya sa nga palangakuan nga daw simple lang daw wala lang. Dari sa Negros Occidental, 6 gid ang nasuspender. 3 sa Bacolod kag 3 man sa iban nga lugar sa Negros Occidental. Sabay sa Negros Occidental kung inyo maduduman, Tizardo Tihada sa Barangay Tuoy, Himamaylan. Romeo Sultan sa Barangay Salamangka, Banwa, Santo Toboso. Ruel Sabikel sa Barangay Kabungahan, Banwa, Sang Calatrava. Sa Bacolod naman mga kaaksyon, Evelyn Taasan sa Barangay 11. Loli Villarosa sa Barangay Tangob. Kag Kim Piramo sa Barangay DC 9. Una sa balita, una sa aksyon. Sa nagapamangkot, balik na gid bala sila kag wala na sang problema. Ang sabat sila maka-aksyon kung DILG ang pahambalon. No. Kay normal lamang nga silang magbalik gid sa ila sa nga palangakuan. Bangod tapos ng 6 ka bulan nga preventive suspension. Preventive nga tinaga, tigin prevent lang sila nga maka-impluwensya sila sa kaso o kung reklamo nga ginpasaka sa ila. Wala nagabot silingon nga hilway na sila sa reklamo kung DILG ang pambalon. Way nagabot silingon nga hilway na sila sa kaso nga pinasaka sa ila. Bangod subong wala pa sanggin pagwa nga desisyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa simpleng pahanumdom, hindi anay magpangalipay. Hindi anay maghalaka walda-walda. Kag panumdom kon paano makabalos sa inyo sa nga kontra. Labi na sa mga tao nga inyo ginadadahan nga mong sa likod sa mapasaka sang kaso. Bangod wala kag wala pa sang desisyon ang kaso. Kon bala nakasala o kon wala, ano ang kaso? Ngagin pangatubang sa gin-suspender nga mga kapitan. Di kon balikan ta mga kaaksyon ang bando sang Office of the Ombudsman September 2,
2020. Nagasunod. The evidence on record shows that the guilt of these punong barangays is strong. Anong bot sila ngon sari base sa natipon nga mga ebidensya kag nakapagkit sa record nagapakita sang guilt. Ano magsiling guilt ha? Ang Tagalog pagkakasala. Kasalanan. Gani ambal sang Office of the Ombudsman dapat lang kasuhan. Anong kaso? Serious dishonesty, grave misconduct, abuse of authority, kag conduct prejudicial to the best interest of the service. Ano ang pinakamabugat nga penalidad pananglit mapamatud-an sa saring kaso? Removal from the service. Kakas! Una sa balita, una sa aksyon. Simple mo lang ni mga kaaksyon intindihon ang kaso ara pa pending sa ombudsman. Kag base kung madesisyon na gani mo, kag ang adlaw kung petsa na lamang, ginahulat kung saan o inipagwa sa publiko. Kung ibasura, tiya mo na okay. Dismiss ang kaso kung basura. Pero kung tuman kapag on ang ebidensya, gano parihulan abalasang salsalo no kung bato, o tipihugid, nga may ara sang mabakasyon liwat daw, ang pamangkot sin o ini sila, or ang pamangkot sin o ni siya. Una sa balita, una sa aksyon. Kaysa mga nagayambi ng guya, sigurado nga may nagayambi ginaguya mo, tangod hindi sila magpating ang kaso ara pa pending sa ombudsman. Arayo, amo ning imanuhon ko lang kag ihemplo ko lang. Kay basi waay ni sang may nakahibalo. Sang Oktubre tuig 2020, may isa ka kapitan sa barangay, 7 niya kakagawad, pati 5 ka barangay health workers, may isa pa gani na dalang parent leader. Ang una nga gin aristar, pero sa ulihi wala man kuno gin aristar kay voluntaryo may nagsungka ni. Gin aristar tibot sa lingon may warrant of arrest na. Nga gin isyong korte against sa ila. Ambot sa lingon sili nadutlan gid sa gin pasaka nga kaso angot sa ginapatihan irregularidad nga pagpadagtag sang SAPCAS subsidy. Amo ni silang una nga ginserbihan sang arrest warrant mo nga mga barangay officials and employees sa Pilipinas since nga uminit kag umaso ining issue kag balita angot sa ginaaligar irregularities. Alegasyon pamalani ka man tiway pa sang penal ang desisyon sila ni hindi pa naman sila convicted sa kaso pasaka sila. Barangay officials and employees ni sang tubod dito sa Marili sa probinsya ni sang Cebu. Ang pagservice sang arrest warrant na kaaksyon, pagkabalod nila nga serbihan sila sang warrant of arrest. Tinagbato-bato mala sila kadto sa Municipal Police Station kag nagsungka sila to. October 21, 2020 to makaaksyon nagligan lang to nga tuig. Nadesisyonan sila una kay basi una man sila nga napasakaan sa kaso. Nabalaan naman nila nga may warrant of arrest nga ginisyong korte against sila. Ang kaso mga kaaksyon, isa na lang naging tingob na lang ang kaso, ang tupan sang kaso pagsupak, violation sa Acta Republica 3019. Amo de permi mabatian sa panggobyerno kung kasuhayan paghamalan, ano ni sahaw? Anti-Graft and Corrupt Practices Act inasa. Ano bala natabo sila? Ang matapos nga magsungka sila, ginsulod gin sila tanas presuhan. Ginsulod gin sila sa presuhan nga ay ang piyansa kada isa sa ila. O kung mo ning dapat ibayad nila nga kwarta bilang piyansa kada isa sa ila para hindi sila mapriso kag para mahilway sila temporaryo. Tagpila, tag 90,000 ka pesos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Di kon kapitan ka sang barangay, masarang-sarangan mo guro ni. Di ba?
Kung ultimo ka lang empleyado o empleyada sa barangay, magluwas abi kung may sinuptan ka, makapiansa ka insigida. Tingway makapiansa, prisugid to. Pero nakapiansa na hilway temporaryo, samtang wala pa sang pinal nga desisyon ng kaso. Ang pinakamasubo diri kung madesisyonan ng kaso, kag ma-convict ang mga akusado, tibog to hurangos ang bibig kag pato ni. Una sa balita, una sa aksyon. Pantayan talaga niya. Why pa sang final nga desisyon. Normal na kaya di man pwedeng i-vacate na sang ginsuspender nga barangay official kon kapitan. Ang iya sining nga palangakuan nga ti amo nang promisan niya sa mga tao nga nagbutang siya sa posto. Kung hindi siya magpungko da, pwede masabalikan sang kaso. Di ba? Kaya mga tao among nagbutang siya sa pwesto. Kaya manang balantayan ta. Amo nang muno ko ti brano kaina pa. Namalin naton ba si kung may desisyon na ditanan? Ining 89. No, ka mga damlaglanggin suspender nga mga punong barangay pero ginhulat na lang ang insakto nga time bla. Mas mayo kung tani kung duganon maritanan pagwa mga kaksyon para isa na lang kabalita para matapos na rin. Ang parang babalaan man sa mga gisuspender ni kung nanok bugat sang kaso nga pinasaka batok sila. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, nagatinguha ang pungsod sang Pilipinas nga makaprodukto man diri sang kaugalingon nga bakuna kontra COVID-19. Way ta sang ikasaranghaw? Way gid eh? Ato gali sa pungsod India ang mga matanda maghimo sang bakuna ara sa pungsod India kay nagkadto to si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez nag-istorya sa mga eksperto to. Ang India Galaxy Oliver may ara sang mga sobra 130 ka mga maala matanda nga scientist. Yabo ning tanda mag-ubra sang bakuna. Kinakabig gali Action Oliver ditong ilang lugar nga isa sa mga world largest vaccine manufacturer o India. Tiyan nga ayo to sang advice si Galvez siling niya pwede mo kami mabuligan, pwede mo mabuligan ang pungsod Pilipinas nga makahibo man sang kaugalingon nga bakuna. Tiyan nagpasalig ang India mabulig sila ng Pilipinas. Ay sa una gali sa mga 1930s ang pungsod Pilipinas nakaagi na himo bakuna. Luyag ni Galvez nga ibalik inang ikasarang or kapasidad sa Pilipinas nga makahimo man sa ang kaugalingon nga bakuna. Justa, dula na rin lang kawas mga muni. Una sa balita, una sa aksyon. may nagpresentar no nga, ori lang kawas makapatay ni sang kagaw nga corona. Ano pag itong iban nga mga herbal to? No? Kaginakuan. Kinanawagan to si Duterte, di ba? Kung siya na makapresento nga makakuan sang COVID-19 sa Pilipinas. Partido Waigid, salig bang yapon kita sa ibang nga nasyon mga kakson. Ti India ga, special na mensyon ni Galvez papuli yan nagkanto to si Galvez mo nagpermato sila mga kakson, nagpermato siya sa isa ka deal o kung isa kasugtanan angot sa pag-purchase o kung pag-avail man naton sang dugang nga mga bakuna diri sa Pilipinas. Yang Negros Occidental, jutay pa lang ang mga nabakunahan ara sa top priority kay gayon una sa mga kakson mga health workers mo ini mga nag-obra ba lang ara sa ospital ti 699 lang ang kanamuon mga kakson first dose pala na Sinovac ang kalabanan ang pag-deliver sang bakuna nga nagabot diri sa aton gin-deliver na sa nagkalain-lain nga mga hospitals subong nga hapon. Tibwas way na sang delivery hambal ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Alas 5:08 Action Radio Philippine Standard Time. Sa sari nga bakahin dato na imanoon danong sitwasyon subong sang Bacolod City, partikular downtown area. Ang mga lugar nga nalabayan sang patrol. May mga lugar subong nagbalala naman kay ang ulan kay na daw ay man magdugay. Nagbalik naman subong ang kapaang sang panahon. Sa Patrol Wednesday edition sa Patrol, Action Eden Aboso. Action Eden, bayang hapon sa report, please come in. May
morning hapon Action Mar, kag sa tanan sini naton nga mga ka-aksyon nagdugang ang kaginot sang palibot. Bangod nga ti kay Action Mar abi naton piho na nga sige-sige natong bubo sang ulan. Gali kay sa pila lang to ka portion diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Subong niya init naman Action Mar no, although nga ti hamak mo la 5-8 na. Pero ang tagi-iti isang init ya do kwan yapon do alas 3 alas 4 Action Mar no. Kag di karon pa nila size matunod man ang adlaw pero ti dala na Action Mar sa pagulan-ulan kay ina nagtuga lang inisang kapaang man sa palibot diri sa aton pero ti pasalamatan man sa aton siniwa ka action maano bala medyo nagtulutawhay na bangod niya tigpululi na ni subong Action Mar mo ti kabudlay man ang iban kung halin bala sila opisina wala pa daan dala payong abi dira or kalo masakay mabantay sa mga jeep Action Mar di nagaulan-ulan hindi daan tanan yung mga balantayan jeep may may aktop bala Action Mar pero sige na lang kay importante ang aton siniwa ka action hambal nila gani bisan wala na kuno sang payong wala na sang kalo basta may face mask ug face shield lang kay Action Mar sini nga hapon nag-post naman bala si Bacolod City Administrator M. Ang nga do nagdamo naman liwat Action Mar ang kaso sang COVID-19 nga na-record sa syudad sa Bacolod subong nga adlaw. Do halos adlaw Action Mar no dubo ang nang kita nga naga-remind man nga pagsuksok ang face mask, suksok ang face shield, magpatuman sa social distancing. Do silang plaka kumbaga Action Mar no pero ti subong nakibot naman kita bangod nga may mga kaso naman sa COVID-19 wala na bot ni Action Mar ha wala pa binakapagwa ang DOH 6 gid no kung pilagi ng local cases pero we understand sige man sige hapon ang pagpauli man sa mga LSI, ROF, OFW nga mo man Action Mar ang kabangdanan sa mga ma-record balang nga nagapositibo sa COVID-19. Pero anyways, diri kita dapat sa syudad sa Bacolod, mas mag-extra halong kita knowing nga daw halog na gid Action Mar no ang mga restrictions bala diri sa aton kay like sa Sipalay gani Action Mar nabato na sila do kumaga ang post ng iban CU Sipalay pero ang CU nila SEA CU Sipalay do kaamo na Action Mar do damo na mo sang nahidlaw bala yung magpulo paliwaliwa magtan-aw sa beach magpulo patawhay sang Action Mar nga huna kay ti syempre wala labot stress sa trabaho dirabi sa pang-adlaw-adlaw nga tanan tiyang kahangawa sang COVID-19 Action Mar ara lang gid sa gihapon sa aton kini nga pang-adlaw-adlaw man pero ti dapat dala sang kahangawa tani kumbaga mangin aware bala ang aton sini nga mga ka-action hindi gid maglipat-lipat kay kisa budlay Action Mar ang mas budlay pa nagapalipat-lipat sa nalipat gid tuod ya magtuksok sang face mask kag face shield nya kabalo naman kita nga mo na lang proteksyon naton subong kag hindi gid Action Mar magsalig nga basi iban man naghambal ay may COVID-19 vaccines naman na matama ti san o kapayayhan guro mabakunahan kung hindi ikaw frontliner kag bisan pagani na bakunahan dapat nagasuksok yapon sa mga panaming dira sa lawas amo lang ginang face mask kag face shield pero ti makita mo di Action Mar sa palibot subong sa syudad sa Bacolod although nga may ara na gid man sa aton siniwa ka action nga self-awareness gid bala Action Mar ang pagsuksok sang face mask kag face shield pero ang social distancing gid di Action Mar ang mabulubudlay nga ginapatuman kay kabalo naman kita ligad to ya gina-encourage lang man to sa aton ng sini authorities nga hindi mag-PDA Action Mar pero ti syempre may mga exemption man to parehas na matabok ka sa dalan ti syempre tuytuyan mo ginayang imo dira abi nga ginikanan or imo sini lolo or lola dira ti makakapitan na makamugyapon hanggang punto sang iban ti upod man sila gyapon sa sulod sang balay pero ti may mga explanation man Action Mar ang atan sini nga mga authorities regarding dira pero ti hindi man na sila magpagwa Action Mar no sa amo ni nga mga pagsulundan kung para lang sa ila benefit kundi para ni sa benefit man sang tanan pero ti kabalo naman kita wala to Action Mar sang hindi to layig no wala to city ordinance gidya diri sa aton abi ta kung makita ka mo daga kaptanay kamot ti syempre sawayon ka lang or reprimand ka lang pero ti syempre hindi ka man niya pwedeng i-detain ka dira o kung multahan ka kay ti wala pa man Action Mar encouragement pa lang man to sang aton sini nga mga authorities ti makita mo dira sa bahin sang downtown area particularly dira sa may Central Market bala Action Mar ti kisa ginalita-lita man daan sa aton mga vendors ang mga taga City Legal Office bala
Nga ti kabalo naman kita nga due to clearing padayon nga naga-clearing operations Action Mar, ti hindi gid tani allowed ang mga vendors dira sa palibot ng Central Market. Ting nahimo nila subong niara sila sa mga may mga baligya sila Action Mar pero hapos lang malabit-biton para kung sawayon sila or kisa pa maglinag sanay sila dira Action Mar hapos lang para sa ila bitbiton ng ila sini nga mga baligya. Galing kay ti amo man na makatuga Action Mar sang hindi pagpatuman man sang social distancing kay ti ang aton sini mga ka-aksyon nga halin sa ila go opisina mangumpra dira sa Central Market alati kita sila sa mga damo dira nagatinumpok man nga mga vendors ti syempre Action Mar dira man sila mabakal which causes man sa influx man sang mga tawo ti mo na blakis pares na dala pag in Action Mar mong pagduhol-duhol bala sang kwarta ti dala na dira tanan Action Mar kay ti tandugon sang isa tandugon man sang isa ti amo naman gyapon Action Mar no matter ano nga safety ang safety precaution ang ipatuban mo sinilawas kung may iban nga tawo nga wala gid Action Mar nagahalok ti wala lang man gyapon pero ti going back Action Mar diri sa palibot ng syudad sa Bacolod dira pagid sa bahin sa New Government Center bala Action Mar kadamo sa gihapon sang mga exercise dira kag standby sini nga hapon Action Mar nga nagatuga man sa hindi naman mapabilin ang social distancing. Labi na gid nga may mga naga-exercise sa daan nga wala nagasuksok sang face mask, face shield. Di wala kita kabalo Action Mar kung di na sila naghalin o kung sino na nga mga tawo ang mga naistorya Manila istorya man nila sa tupad kag kung sino pa Action Mar o kung ano pa ang ila sinin nga manghikap. So ikaw na lang assess ko ikaw mismo kung gusto mo pa NGC pagkita mo damo tawo isol ka na lang kag pauli ka na lang kay ti subong nga mga tiyempo subong nga mga inoras do hindi magisiling Action Mar unlike sa una nga dumaugtas kagid sa dalagan sang trapiko kay ti tayuyon lang man ginagmay lang man Action Mar moderate to heavy lang man ang dalagan sa aton trapiko especially dira sa bahin sang Araneta Street subong man diri Action Mar sa Lacton Street although nga sa gihapon may mga ginapang kayo ginagmay nga mga dalan Action Mar no makatuga man sometimes ang traffic pero hindi man gid siling nga grabe gid Action Mar nga paugat sang aton sini nga mga ka-aksyon subong man Action Mar diri sa bahin sang Hilado Extension napos na diri sa bahin sang Burgos Public Market medyo ano lang man kasarangan lang man Action Mar ang dalagan sang aton sini nga trapiko importante ang aton sini nga ka-aksyon dapat mag-focus gid bala sa pag-drive kay ti amo na kon Action Mar hambal bala sang aton sini nga mga senior citizens basta lapit na Semana Santa extra halong gid kita tanan kay ti kasunlog ara gid ang mga aksidente kag mga insidente nga nagaluntad diri man sa palibot sang syudad sang Bacolod. So far aton sini mga ka-aksyon aton sini nga palibot Action Mar tulutawhay lagi kita kag kabay patayuyon ang peace and order and safety man diri sa syudad sa Bacolod subong man sa probinsya sa Negros Occidental kag dapat magsuksok gid sang face mask man kag face shield. Para naman sa aton sini mga ka-aksyon ang ITC ang alkaline nga vitamin C nagaduka ng balance Observation report halin sa Patrol Action Idinaboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Lasing ko 18 sa ato sa nga pagpanumalik mga kaupod naton live ang Corporate Communication Officer sang NGCP Michelle Becerra angot sa emergency shutdown sa area nga ginaserbisyuhan sang Noneco. Karon sa gabi na niha action reports after the edition magabalik pagkatapos gilamang sini. Sa live stream gabonitor Jocelyn Libon Despojo, good afternoon. Arama si Jerry Diones Gibone Pancho watching from Dipolog City. Krisha Blas, Maria Luz Grijaldo Makunat, good afternoon. Jam Andrade
Alex R. Montesa, Athea Kim Iriman, si Marlon Monitor from Hinubaan, mayong hapon. Okay, aling kay Alex Montesa. Elizabeth Malakagamala, happy listening. Malaka family, keep safe. God bless everyone and more power to ARB. Ana Mandri Gosrub. Good noon, sir. Mga pita, thank you. Duga-duga mga piyamang ko. Guillermo Clarito, mayong hapon. Saraga sigabong mga programa. Ayos, salamat gid, Guillermo Clarito. Upod lang kami sa imo sa nga bugos ka puwarsa sa barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Humalubina, good afternoon. May sapman daw, tingala ko daw naghabot naman puding sa barangay hall. Hamal ni Guillermo Clarito. Okay. Gianni Ginit by Lado, good afternoon. Si Imbong Dio Campo, good PM. Ari kami sa Mimaaw. O salamat Imbong Dio Campo. Yuri Torta de la Peña Barbecue. Si Lula Turing, upod naman siya sa nga program. Advance happy birthday na lang sa Tita Ramon Ebony. Thank you, Gid. Okay. Bibs Tordesillas, arkimed din sa may Hacienda Mars, transloading. Maaw, upod kaya Chip Ronald, kaga Buknoy, kaga Ronron, Mau, kag Inday Sara. And Kat. Okay. Mayong hapon sa pamilya de la Peña sa Barangay Inclaro, sa pamilya Quezon, Hacienda, Teresa Pocatod, Bidalbagan, marabong salamat. Arama si Linda Libunaw, Solidad Libunaw. Upod sa programa. Alex Fuentes listening and watching. Okay, 3-in-1 case, mayo para tingobman sentensya nila, Sir Marlon, hambal ni Alex Montesa. Martin Aliling, good afternoon. Hambal ni Alex, administrative case, ga panguna gidna da. Sa kaso nila, Sir Marlon daw mabugat gidna. Mari sangsap, nga sapsap, nga sinapsapan nila. Base sa nason, may araman magsunod sa ila, Sir Marlon, buaya, pinanitan nila. Alex Montesa. Ela Escalera, monitor kami dari permi sa may Lacson Street, mayo nga viewing, kay nang Mary Alapan kag Charity Guapa. Okay. Dito mga nguyo mayo bolig si Alves sa India instead sang Chekwa. Chekwa la the best friend ni Mang Kanor sa Marlon. Nimson Lindon Ravena liog ko co-workers ko nga ahente sang Emperador Special and gid sa ako sa nga partner subong SK Chairman DJ Piliora Gilogo from Molmol Ravena sa Barangay Handumanan. Pedrin Ayorman, watching from Barangay Handumanan Zone. Okay. Ang mga pamilya ko specialist ako sa nga Iloy Mama Judith opod yaman sila ni Masing, ni Bukay Upaw Maymay Laway ni Buding Tikboy Araman. Ng mga bata nila nga si Mariel Popen, Charmel Gabgab, o Gabriela Inday Kitkit, Prinsesa Hercules, God bless. Agsamalon nga daw kabudlagin sundon sa ato sa health protocol. Parayon pata sa pagka-ignorante o kung base tig-alang taguya. Agsamalon. Kabudlay sundon sa mga kabataan nga galumbayag sa dalanon, mga gurang pa. Phoebe John Halbuena, salamat sa inyo balita wa mayong hapon watching from Tagig. Araman si Elmer Itunis Regalado, ginatay mo ko dara sa may sityo Abaca. La Carlota Sri sa kay nanay ko nga si Elvera Regalado. Hapon ga monitori permi dara sa may Litex Market, Fairview, Quezon City. Padungol lang sila para sa ilan sini kagulingon nga kahalitan sa ulihi. Kung ako kay LGU isa lang katawo, mag-violate sang protocol, idalahig ko sa mga penalidad para kabilugan, binuligay sa pagkondenar sa ila. Mga salawayon human rights, amal ni Alex. Evelyn Ipomoseno, Axel Marlon, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Okay. Pedrinia Ayon, mga nabaliyata miyaw ko Axel Marlon, nga ako sa nga gwapang tita, si JJ Torle. Kag Madam Auring sa Manville Royal, salamat. Ryan Cesar Borromeo, ginatamyaw ko taran nga staff sa Borromeo Clinic sa Banwasang Hinigaran. Marilyn Mendoza, Taranggunan, watching from Central Maaw, Mendoza, Taranggunan, family, balikan taraman dugay-dugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan Mayara sang emergency shutdown
nga matabo ti in short mayara sang brownout ka mga esperensyahan mga 4 ka oras ting isip-isip naton kay mga umpisa ini magkaaksyon alas 10 karon sa gabi tubtob alas 2 sang kaagahon. Sa Biya Kalinya Live, we have Michelle Visera, ang Corporate Communication Officer sang NGCP. Ma'am Michelle, good afternoon. Good afternoon, Dr. Marlon. Good afternoon man sa aton ng mga listeners. Yes, salamat Ma'am Michelle. Salamat sa tiyang pagginatag dali sa Action Radio Bacolod. May ara sang 4 ka oras nga emergency shutdown nga matabo sa mga konsumidor or area sang Nuneco. Anong kaudan sa anong luyag tayo ipahanumdum sa mga member consumers sa Nuneco, Ma'am Michelle? Salamat no sa paghatag sa tempo sa at least nahatagan ang NGCP no tinion nga pag-explain kung nga may power interruption karon nga matabo sa franchise area sang Nuneco kay balibilog ni siya nga franchise area no sang Nuneco. So ang tanan nga konsumidor nga nakakonect sa Nuneco wala sang kuryente masugod alas 10 sang gabi hasta alas 2 sang kaagahon. Kagina na announce na ni nato no sa iban tagid nato nga mga media friends man. Pati ang Nuneco no nagabudig kami announcement kay si Nuneco nag-announce man nga may request ang NGCP gani nga mag-shutdown sang mga linya nila sa mga 69 kV lines nila pakagto sa ilang mga konsumidor. Kay may ara kami ubrahon sa Cadiz substation namon na emergency shutdown yung may nakitaan no nga kinahanglan i-ubrahon gid subong nga gabi. Tanik kay kung kisa may ara man kung kisa nga pwede pa naton ma-schedule no sa next week or kung kisa sa weekend dato usually be ang aton nga mga scheduled preventive maintenance ginakandak na naton during weekends kay para at least wala bala masyado bala wala may nag-work from home ang iban wala nag-eskwela mga amuna bala. So amuna sa nga conduct kita sa aton nga mga preventive maintenance usually pag weekends galing kay sa amuni nga tiyempo nagapangayo lang gid kami no sang pag-intindi sa mga konsumidor sa Nuneco nga makandak kami ka sang maintenance emergency maintenance activities karon nga gabi alas 10 sang gabi hasta alas 2 sang kaagahon. Okay, so whole coverage area sang Nuneco tubot sa lingon ang coverage sang Nuneco siyam ka mga LGUs whole gid ni ma'am is may power interruption gid sila mas paresahan ko sa gabi bilog gid tanan. Yes, so good no sa halin sa Ibi Magalona na sa Astana sa San Carlos no kag kung sa bilang franchise areas nga nagalabot ang iyaka Nuneco. Sige, importante gid Ma'am Michelle nga may baluan temprano pa sa ato sa nga mga action or mga consumers sa Nuneco para at least maka-prepare sila sa mas temprano ba. Way man tanto isang epekto Ma'am Michelle kamanti alas 10 kalabanan tulog naman na ang mga utunta hasta alas 2 kung kaysa Ma'am Michelle katabo man nga way gid man galabot sa amo nga oras no pero sabi 4 hours way gid man malabot no basta matigayon lang temprano tapos ang maintenance activities mabalik man insagida. Kag kung wala lang nakita may nakitaan pagid nga additional nga problema pag-abot nila dito sa Cadiz substation naton so kung amo lang man ang obrahon nila hopefully makabalik man dayon before sang 4 hours na gin-announce naton no. Sige, Ma'am Michelle, salamat gid at let's kumayara ka pa sang dugang Ma'am Michelle nga luyag ipaybalo sa mga consumers nga way ka pa pamangkot mo. So wala na no sa subong pero at least subong gina-announce nato no nga may ganit kitang may emergency shutdown kita para ang mga tawo maka-charge pan ang iban makapili man temprano sa ila panimalay kay nakahibalo na sila nga may power interruption kita karon. Correct. Sige, Ma'am Michelle Visera, ma'am, salamat gid sa liwat sa time. Salamat kid Action Marlon kag more power. Thank you. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, ang Corporate Communication Officer Michelle Visera sa NGCP. Diri lang kita nagtutok anay sa emergency shutdown kay karon na ni sa gabi. No? Sa mga consumers sang Nuneco, alas 10 ang gabi tubtob alas 2 ang kaagahon. Way pa na ialabot kay buwas nga adlaw March 18 maka-action. Sang check nato ng announcement man or dugang nga pahanumdom angot sa emergency power interruption nga nag-apekto sa pila ka portion sa EB Magaluna. No, sa EB Magaluna niya buwas ho March 18, 2021
9 a.m. to 12 noon, but sa lingon 3 ka oras ni, ang mga apektado dira nga area, Hacienda Binonan, Hacienda Manalo 5, Barangay Tanza, EMI Homes, Sitio Malisbog, Hacienda Ginsangan 2, Hacienda Kulisap, Sitio Riverside, Hacienda Pison, Barangay Nangka. Ang rason siri mai-install nga mid-pole, level the height of electrical lines. Nga amo ni ang naaksidente nga naigo sang truck. O kayuhon na, simple nga sigulanon kayuhon nila ni, ay kung babayaan ni, base kung pagid bala ang maesponsyahan nga power interruption sa mga konsumidor dara sa porsyon sang EB Magaluna area. To further lessen the fluctuation of feeder. Inabuas nga adlaw na March 18, 2021, 9 a.m. to 12 noon. Karang kahapon March 16, ang NUNECO officials makaaksyon ng patagayon sila sang operation and maintenance monthly meeting. Agad itong mahambalan man ang mga significant issues may kantaran sa technical operation sang electric cooperative. Sa March 20, makaaksyon may arapagid nga scheduled power interruption ang maapektuhan naman ni porsyon sang Cadiz, whole coverage areas of Sagay, Escalante, Tubuso, Calatrava, kag San Carlos. Bali matupa ni sa Marso 20, Sabado nga adlaw, alas 6 ang takna sang aga, tubtob alas 6 sang hapon, balawig-lawig ba? 12 ka oras giniho. Affected areas, portion sang Cadiz, whole coverage areas of Sagay, Escalante, Tubuso, Calatrava, kag San Carlos. Substation affected, Cadiz, San Carlos, 69 kV, sub-transmission line. Ano ang rason sari? May maintenance activities man nga himuon sa Cadiz, San Carlos, 69 kV, sub-transmission line. Normal nisa nga may ginapatigayon nga maintenance activities ang atos sa mga electric cooperatives. Amo man sa tawo mo, ang tawo kinahanglan man sang pahuway, kinahanglan mga nga ikondisyon para nga hindi ma-bug down. Basta importante lang may temprano nga anunsyo, may temprano nga pahanumdum. Ang atos sa nga electric cooperatives, partikular ang NGCP, ang National Grid Corporation of the Philippines. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa nga lawas. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay Sa live stream dugaganta ang pag-acknowledge sa ato sa mga naga-monitor. Ray Bautista, good PM mga aksamarlong watching from Kawayan, Negros Occidental. Rufi Libran, good afternoon. Okay. Christian Roa, mayong hapon. Melvin Piñafiel, haraman. Hamal ni Pedrinia, watching manggali ang lula ko sa barangay Singkang Magsungay Airport. Okay. Singkang Airport, sila ni Lola Laura, kag Lola Mayang. Keep safe sa mga lola. God bless. Okay, thank you. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na.
nasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bito. Ako nagali si Nanay Susan kag tatay Diandra sa kilometer 5 sa roadside. Mayo lang nga pagpamati kag ang batch 95 sa Medel High School. Thank you, kid. Halin kay Toto Alex Tuga. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masabing na rekomendar Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi babawalo isipan. Amaning milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton, manunggal. O ano ba lang manunggal? Nabuna mo sa mga mahatag nga alibyos lawas naton. Plus ko na nga palang luya. Imo sa nga lawas. Panyawan Herbal Capsule. Tiraway. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kay sa ibang nga botika. Sa inyo sa nga lugar. Balikantang patrol. Ang ganitali nga balita na tipo ni Action na Eden Aboso, Action Eden, sa balik na report, please kami. Action na Mar naglambot sa 13,600 pesos nga balor sa ginasuspetson si Bono kuha naman sa duha ka street level individual sa bypass operation nga ginpatigan sa Kabankalan PNP sa sitio Kapuling, Barangay Biniquil, Syudad sang Kabankalan. Ang arestado ang ginkilala sa ilan ng Carl Grea Bachoco Sr., 30 anyos ang edad, kag Dave Medina, 57, tanan residente sang nasambit man nga lugar. Nagkuha sa duha ang anong tanan kay heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu kag iban pa nga drug paraphernalia. So, place karon sa custodial facilities ng Kabankalan PNP, Sanday Bachoco kag Medina. Sa ato naman sininyo ka-aksyon para sa complete nga management, sinyo sininyo liver detox, mag-DDX 500 sa Kaladlaw. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Ang gobyerno probinsal sa Negros Occidental, mga ka-aksyon, may ara sang ginahingagaw kung ginalagas man nga target kon na tiyempo ang paghambalan sa pagbakuna gamit ining nag-abot nga Sinovac kag AstraZeneca kay dapat hindi maglapaw sa expiration date. May expiration ng bakuna ni. May expiration. Ang kalawigon sang mga inadlaw kung magpabakuna ka sang Sinovac, 28 kadlaw. Put sa lingonti mga isak bulan. Pero sabi nagpabakuna ka sang Sinovac subong asang pitsa 1 be. Butanta. Sang pitsa 1 sa Marso 1. Nagpabakuna ka, una nga dose, una nga pagturok sa Sinovac, kinanglan, hindi maglapaw sa 28 kadlaw ang isip mo, kinanglan, mapabakuna ka na ikadawa nga dose sa Sinovac. Sinovac na saya. Sa AstraZeneca naman, nga 8 weeks, ang 8 ka simana sang isip-isipon naton, 5 semana ang isak bulan mo, mga isak ka bulan kag tunga, ang hulaton mo kung magpapakuna ka sa ikadawa nga dose sa AstraZeneca. O galing ang AstraZeneca, gintala na inimak-aksyon para sa mga senior citizen nga health workers. Ang mga health workers nga waay makover, waay masakop sang Sinovac, kanati hindi pwede nga bakunaan sang Sinovac. Ang mga senior citizens, ang mga nag-edad sa sinta pasaka, kahit siguro number 1, hindi makaya sa lawas nila. Kasi kung may epekto ang malain. So ang pwede nga iturok nga bakuna para sa mga senior citizens nga health workers, amo ng AstraZeneca.
Di may expiration gini dapat tingin nga kawon gini kay kung mag lampuwas ni sa gintarana nga petsa sa expiration sa nang nag-abot diri nga bakuna ti manginway na pulos no ang bakuna nga nag-abot diri sa aton. Ang disbentaha para sa Negros Occidental, ambal ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang, disbentaha di kay ang bakuna yang nag-aabot diri sa aton gagi pagalito sa regional office yaw. Ti may biyahe pa, pila pa ka oras ang biyahe. Bintaha naman para sa taga Iloilo, kay pag-abot sa bakuna, insigida ya dalon nila sa lugar nga venue sang vaccination program, insigida turok na yon. Tiyan mo nga may ginalagas nga inuras o rinadlaw ato sa nga provincial government, hambal ni Dr. Ernal Tumimbang. Pabati na ba na Dr. Ernal Tumimbang ho? Because ang aton lang nga nagsugod in injection isang apat ng hospital mo. Naka-delivered pa lang ta sa aton nga other hospitals yesterday dito sa may south. Today ga-deliver na sila sa may north. Tapos ng delivery yesterday nakasugod na sila inject. Pag-deliver ta nag-inject na sila. Subong mag-deliver ta to ma-inject man ang iban. So makuha ta ni ang total masulod ni sila sa aton CBCR, no? But may quick count ta sina. Matawag ta sila. Amo ni CBCR nga ginasugdan nila. May online na sila nga CBCR. COVID Vacuna Center Registry. By Wednesday, mapuno na ni siya. Hindi lang amo ning hospital, kay masulod na ang other hospital nga nag-vaccinate subong. Ang target ta is 2,590 ha. Amo na siyang target ta. Plus ang 340 nga first dose sa AstraZeneca. 2,590 plus 740 divided by 2, amo na siya ang aton nga first dose. But tomorrow ay na kami delivery kay because delivered na net. Yes, mabitang deadline. Ang kay this one ang aton issues is which we brought up sa regional health office. Ang expiry. Amo na aton nga concern. Ang AstraZeneca may expire siya by May 2021. Dapat by this week ma-inject na ni tanan ang 340 ka doses para maka-reach ta before the expiry. Hindi ta dapat sobra sa May. Dapat by May 13 o 14 ma-second dose. Ang 340 nga ginamuno ni Tumimbang amo na sa ang kanamuon sang doses sang AstraZeneca nga dapat hingagawon gid tapuson gid para nga malagas man to ang ikaduwa nga dose. Kay 740 ka dose sang AstraZeneca ari diri sa aton muti tungaon ina siya sa first dose ang nabilin na para sa ikaduwa man nga dose. Tiolaton tanaman kung ano naman nga sahi sang bakuna kontra COVID-19 maabot di sa aton kay kon kaina nakita kon kaina gin-check ko ang list bala or ang figures nga presentar sa aton kaina ni Dr. Tumimbang. Damo-damo gali sang sahi sang bakuna ang nakabutang, no? Dapat may atuto Pfizer, may BioNTech man to, pero galing kay man nag-abot diri sa aton ya Sinovac kag AstraZeneca pa lamang. Kulang pa ni sa aton, kulang pa naman ni kadamuon ho. No? Kag sa pungsod nun abing figures nga dapat bakunahan, kulang pa, damo pagid sa mga bakuna ang dapat naton sila nga ginakinahanglan. Kung si Vaccine Czar Carlito Galvez pang Pampalon, siling ya 2022 pa ni matapos-tapos ang pagpangbakuna kag base 2022 pa naman mabatsagan tabaganhagan sa COVID-19 diri sa aton. O siling ko timing di sa eleksyon ba? Sadya gani kampanyahanay daw may COVID-19 pa. Why kamustahanay? Ano lang? Wave lang? Why kamustahanay kung why sang kabantay eh? Kamusta na miyara ginaya labi na kung grabeng bantayan ay sa duwa ka mga magkasumbo nga kandidato. Ay ho, olas 5:53. Life Extension Vitamin D. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Okay, si Jen S. Oasis, Gabonitor. Good evening, Action Marlon. Salamat si Vanessa Mayo Raman. Good afternoon from Minnesota, USA. Ryan Luna Alila Ortiz. Greet kay Mama Marcela Alila Gawatsman sa programo. Salamat. Si Nay Gina. Totok. Lain niyang ginkuan niya. Sa TV na siya nga plagwao na. Salamat, Nay Gina. Merle Gonzaga. Mayroong hapon ng sumar. God bless. May misis ba? Bilin Salaw. Good PM. Vanessa Mayo. Aksumar, after first dose, wait 28 days before you get your second dose. Amo na sa Sinovac. Sinovac na sa. Tapos na kuya pa bakuna sang Feb second pa. Okay. Great ko lang, Sir Noel Amar of Canada, monitor from Minnesota. Thanks, ARB number 1. Okay. Ambal ni Ma'am Vanessa M. Mayo. Tapos siya, sa second dose siya, pabakuna sang Feb second pa. Okay. Thank you, thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na Tutok sa aksyon firing line. Alas 7 tubtubalas sa 9 karon sa gabi with aksyon Artay Hopon basta Wednesday. Nagasunod na aksyon balita evening edition with aksyon ang defensor. Action reports after the edition magabalik na naman boss. Ako naman aksyon Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.